and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam Lasay 52, maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon, pero daw alang-alang sila action hands. No problem sige, no? Action hands, gods na lang Basta ilang alang gid man sila. Anyways, kita mismo nakakita man sa situation naton nga matulutaw hayaton nga palibot amo nagaling mapulo paang mga kaaksyon, ano? Sige, base sa ako Pagulong Provincial Disaster Management Program Division, pakaronan ta ko naragin man kun waya ti pa buwasan ta. Action Firing Line. Pero sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom santay tay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam Lasay 53 na. Subong nga adlaw Lunes kita, katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero 2022. Action Firing Line. Bukas na mga kaaksyon, anyways, Enero 31, subong no? Bukas na aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaaksyon. Aton sa text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Action Brian Borden. Action Firing Line. Onboard na, tubtob la sa 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Kaluluoy maning isa ka tuman pa kalamharon nga pulis. In fact, isa ka patrolman ang napatay sa aksidente kahapon sang hapon diraya sa Banwa sang Isabela mga kaaksyon. Hinay-hinay gid mga motorista kag dubli halong gid, labi na gid ko nang imo sini nga salakyan, duha lang ang ruweda. Ang pinaka ginasunod naton nga layi kung nagasakay kita sang motorsiklo, una dapat may helmet kagid, no? Dapat may helmet kagid, kag ang helmet nga dapat natabon gid sa bugos mo nga nawong, agod may protection ikaw mga kaaksyon. Lisensya kag ang pagpadalagan nga mahinay. Bisan pa gani ano nga sahi isang salakyan tricycle man dira, naka four wheels ka man ng sistema hinay-hinay kag panilagid sa palibot. Action Firing Line. Magluwas dira baw na no man ang naengkwentro sang pulis nga ini kay ang driver sang tricycle nga naka-head-on collision niya action hands 17 anyos. Tino ekspektaron mo sa 17 anyos siyempre wala lisensya. Kung wala lisensya, medyo kulang-kulang ang ideya sa pagdala. Hindi man naton gina-underestimate, no? Pero ang lisensya isagid sa makahambal naton nga ikaw himsog na nga makadrive sang imo sini nga salakyan. Kay nag-agi ikaw sa proseso sang Land Transportation Office kung paano magmaneho sang salakyan. Action Firing Line. Tining driver sang tricycle nga naenkwentro sang driver 17 anyos. Sakay niya pang himata niya nga duha ka bilog. Di patay gid ang driver sang motorsiklo nga isa ka pulis assigned
dira sa banwa sang Moises Padilla pero ini tumandok sang Binalbagan. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang nga gabi ang kuano Negros Occidental Police Provincial Office nagpalayag mayara na sang 3 ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental ang ginakabig subong nga area of concern. Action firing line. Kundi duha lang to sa nagligad, ang syudad sang Escalante kag ang banwa sang Moises Padilla. Subong may gindugang nga isa ka banwa mga kaksyon sa southern part sang Negros apang nagpamalibad pa sinokpo nga hingadlan ini. Way takbalo kun diin. Basta ang gina-report naton pirmi nga may ara sang medyo kamog-kamog na among banwa sang hinubaan kumadumduman nyo atong former kagawad nga ginluthang nga ginakabig sang ila alkalde dira nga ti may ara na halo politika. Action firing line. Ang isa ka banwa nga ginapaminsar kuman amo ang banwa sang Hinigaran. Kaya ako mismo naka-interview sa alkalde diri nga si Mayor Nadi Arcillo nga kunuhay ang iya kasumpong dira medyo mabulobaskog man asawa sang isa ka general na asawa sa isa ka general kag nay ara pa to siya gani isang allegations nga ang iya sini nga tiayon nakabaton sang pulopahog kaagay sa sunod-sunod. Action firing line. Pero may ara sila sang peace covenant sa nagligad nga si Mana ti Mayo gid kabay pa nga hindi ilang magkalahinabo inang mga yara sa huna-huna sang alkalde mga kaksyon. Action firing line. Ti magluwa sina ambot kung ano pagid nga mga banwada sa sur nga bahin ang medyo masandukot kag masingki ang pamulitika. Hulaton ta si Comelec kag sinokpo nga amo ang makapagwa sining panibag-o nga ngalan nga ginakabig nila hotspot sa eleksyon. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon hotspot sa eleksyon diri iya sa syudad sa Bacolod makaksyon check ta karon kay kadamo na sa mga posters sang mga grupo putian sa nagapapili sa idalom sang ticket iya ni former 3rd District Congressman Albi Benitez nga ginpangkakas sang task force o kon ining task force disiplina ini kag City Legal Office sa Bacolod kay nakita nila nga nakalapas or nakabayular sa anuman nga mga guidelines diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Pero karon tistingan ta nga labuton ang grupo sang putian ano ayhan ang ila sini nga reaction sini nga daw ila lang ini mga posters ang ginapangkakas pero ay sang kontra why man. Action firing line. Diba sing yasang kontrara sa husto nga bulutangan, no? Tiway ka mahimo dira. Masiara sa Mayo yang nga bulutangan tilangan hukson karon sa taga City Legal Office, di ba? Action firing line. Karon na, nang iban pa nga balita maka-action tiambal sang task force disiplina nga wala sila sang pinilian sa pagpangakas sang tarpaulin nga ini. Hambal sang iban nga nagakomentar da sa Facebook, hindi ni sila yung mga fictitious name kundi mga tao nga Bacolod nun man. Hambal niya way pinilian man nga makadamo na gid sang violation man sa piyak nga grupos pula way nyo man ginihilabtan. Action firing line. Sabton man sa isa tudlo be din dapit kay ako makakas. Sadyang inaway sa mga supporters na sa may Facebook ko. Hindi ka mo maginaway, no? Tagaan na ka mo tinapay. Action firing line. Ang ibang nga balita maka-action diri sa Bacolod tinagala o mang vice-alcalde nga sa masunod nga mga semana makabalik-balik nas normal kag bagdubo-dubo ng kaso ni COVID-19. Action firing line. Sa probinsya nga mga balita maka-action Gov Lacson balik na sa pagtrabaho sa Kapitolyo matapos yadto nagpositibo sa COVID-19 kag mga Negros or konang Negros kag Bacolod inbound passengers may pilian gihapon kon RT-PCR test o kon antigen test ang ila sini gusto nga ihimuon sa ila. Action firing line. Sige maka-action amo na mga bulo balita maka-action sa aton sini nga pagpangalagad kag saliwat ginapanawagan naman ang IPM. I-check ko ni Boss kay do kanamo kuno song ginpangdakop sang task force basura nga ini balang mga nagapanghakot basura nga mga basuriro tayab lang nga may ara sang pedicab. Action firing line. Ano nagaladakpan ni sila nga naghaboy das kilid-kilid o kon anong sitwasyon? Action firing line.
Oo, sige. La City 1 na Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Balikan ko na karon maka-aksyon ng mga balita iya sa lokal. Diri kita na sa mga balita sa national ba o ari naman no. For the fourth time, kapila na ni apat na ni around mga ka-aksyon, no? Ang petrolyota magasaka na naman buwas ang presyo susko na ano na ni. Aksyon Firing Line. Ang diesel magapasaka sang 75 centavos. Ang gasolina 75 man. Ang kerosene maka-aksyon 45 centavos. Aksyon Firing Line. Ang isa pagidring nga talalupang doon mga ka-aksyon kay may ara man sa pagsaka sa presyo sang kada kilo mga ka-aksyon. Sang kada kilo sang LPG ho, no? LPG mga ka-aksyon umpisa man buwas nga adlaw sa 2 ka pisos kag 23 centavos mga ka-aksyon. Uy nahano porti no? Kada litro sang LPG or liquefied petroleum gas. Amo ning ginagamit naton magtigang kung may ara kada simo sang gas range dira. Amo ning ginagamit luto sa mga tinapay, luto sa mga restaurants maka-aksyon, sigurado magasaka maning presyo nila. Aksyon Firing Line. Swerte no anong sitwasyon tani do nagapinagusto na lang ni Sinika ay do ay nagini pa na ogay ha. Aksyon Firing Line. Grabe no ti bulabantayan tani boss. Ay karon gali dugay no kon subunga at hapon si Bacolod City Mayor Bing Linardia nagpapanaog sang Executive Order number 7 nga nagapalawig liwat sang Alert Level number 3 sa syudad sa Bacolod ang pisa buwas o kon buwa karon sa kaagahon tubtob iya sa Pebrero 15 mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita sa national, no? Ang iban nga balita sa national, ang COVID-19 sumo nga adlaw yara sa 14,546. Mao nagnubo-nubo na gid man nga kabay pa nga dason nga adlaw ari na gini sa pinakanubo naman. Aksyon Firing Line. Kagang aktibo subong halin sa 280,000 subong 190,000 na lang. 818. Ang patay 54,033. Tinayaway hindi kita mag-expect nga magnubo ning patay kay adlaw gasaka gini. Aksyon Firing Line. Ang nag-ayo subong nga adlaw 26,500 mga ka-aksyon damo no. Aksyon Firing Line. Damo bala action hands ginpang test nga way gid may ginabatsyag tapos nagpositive. Aksyon Firing Line. Itel ta ka karon. Ahay nano ni man. Daw galibog ng ulo ko kung kaisa no pero nagasandig kita gyapon sa eksperto sa mga sa science sandigan ta nagyapon kung ano man gaginawa damag panilag lang gid kita. Aksyon Firing Line. Sige, bakuna mga kaksyon, according sa report sa Department of Health, may ara na sang 58,000 o kon 58 milyones. 793,555 na ang fully vaccinated nga Pinoy. Aksyon Firing Line. Ang first dose ara sa 60,341,424. Ang nakapa-booster naman iya 7,335,559. Kaga ang Pilipinas naka-administer na sang 126,470,533 ka bakuna o doses mga kaksyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban pang balita makaksyon sa ton nga pagpangalagad. Are kay sulo sa Diana, no? Hambal sang Malacañang, nagapati ang Malacañang nga marisolbar sang Commission on Election ang ila sining internal issues. Ini may koneksyon sa disqualification case against kay Bongbong Marcos. Aksyon Firing Line. Matapos mga kaksyon nga ginbuyagyag ni Negros Occidental nga Comelec Commissioner nga mo si Attorney Rowena Guanzon. Ang iya sining nga pag-vote in favor of disqualification kay Bongbong Marcos. Kag nagahulat ini siya nga dapat sa nagligad pa ginpagwa ang ining nasambit nga resolution. Aksyon Firing Line. Subong si Guanzon
laman ng balitaan. In fact, sikat subong ang Negros Occidental bangod sa pagvulgar iyan ni Guanzon sang iya sining buto dira iya sa First Division sa Comelec mga kaksyon kag siya subong ang ginaistoryahan sang halos kadaman. Action firing line. Suno sa Malacañang, hindi gid man sila ya makapasilabot gid. Kita mo, biskan si Presidente Rodrigo Duterte, wala nagahatag sang anuman nga komento on air or sa iya man siri nga mga talk of the nation because nga ang COMELEC may ara sang ginatawag nga independent constitutional body mga kaksyon nga maka-resolve sila sang ilalang kaugalingon manda nga problema. Action firing line. Pero ang Malacañang, ang hambal sa Malacañang siya kwana, kabay pa kag kabalo kami nga ma-resolbar ina. Any points, any comments nga mag-intra sila pero makisawsaw sila sa palayag ni Guanzon o kung ano nga sistema abida. Si Duterte subong nagapalinong-linong lang anay, daway gid siya naga-ulo intra. No, way gid siya ulo intra, hipos lang gid siya. Action firing line. Hulat-hulaton tana ang ini nga mga hitabo dira iya makaksyon sa Malacañang. No, kay hindi man naton matago subong ini tanan may ara na ni sang halo tanan pamulitika way na ni hindi na ni mapunggan pa. Action firing line. Ginapaabot ko ganiyo anytime of the day mga kaksyon ang palayag ni Madam Guanzon nga may ara siya kuno sang ipang buyagyagid nga mga ngalan sa mga senadores action hands nga amo ang nagapaatrasar sang nasambit yang resolution nila kontra kay Bongbong Marcos. Action firing line. Kundi tatlo ni sila, pila ng gabutuhay, tatlo ng gabutuhay da sila. Ang akon pagduda, anuman, na disqualify gid, anuman, or disqualified na, ang pagpagwa na lang ning kulang. Daw mo na nga akon, sa pinsar ko lang na, kamo abe, anong inyong sa una-una da? Action firing line. Nga ang ginvulgar, ginirikta iya, ni Guanzon, no? Sa nagligad to nga gabi ng interview ko sa attorney Jumax Ortiz mga kasyon tini mga lagting niya nga mga abogado ya kabalo ni sila tanan sa mga rules and guidelines regulations. Pagpamangkot ko attorney disqualify na hindi mismo ang si attorney maghambal kay ti bawal na sa ila iya Action firing line. siya di lang ta makahambal na kung anong vote to ya sang iban basta si Guanzon disqualified ang vote niya kay BBM. Ting upod niya to, nga duha, ano tong buto nila iya? Action firing line. Amo nang aton sini hulat-hulaton gid kun ano gid kay kasekreto gid tong ila kay kun sundon gid no sa ila sining guidelines mga kaksyon. Kun si Attorney Ortiz pa, daw hindi gid dapat pwede nga isugid mo in advance ang imo sining vote, dapat hulaton gid kun anong magwa nga as a whole abi dira sa COMELEC mga kaksyon. Pero tiginunahan kita may ara na si Attorney Briones to. May mga abogado na subong nagaginawa nga dapat i-disbar, filean sang kaso, investigahan si Guanzon, i-disbar siya, kwaon ang iya sining nga mga benepisyo kag kun pwede lang pating pensyon niya lifetime. Action firing line. Kitinakita nila nga may ara sang indi amo. Galing kita sa bahay naman ni Madam Guanzon, do hindi man siya basta-basta magpagwa sang iya statement dara kun why siya nagtuon sini, di ba? Action firing line. Ang ato na lang hulaton nagid bala ang status subong ni BBM mga kaaksyon kakululbaan na. Action firing line. Sa mga nagahulat-hulat da sang status ni BBM, sa mga BBM group dira kag mga supporters, mag-uyatay lagi kamo sang inyong mga kamot ha. Maghugpong kamo. Uyatay kamo sang hugot, hindi kamo magbuhi anay kung ano gid man ang sistema. Action firing line. Kabalo kita nga once gumawa ini resolution nga ini kung ano gid man sa ital-ital sitwasyon niya pwede pa man ayhan kuro ka motion Action firing line. Motion for reconsideration. Galing kita ngala ni Bongbong Marcos ara na sa baluta. Ara na sa baluta na print na na? Pero latulaton tala City 11 na. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa gihapon connection with Bongbong Marcos. Gina-validate subong sang Philippine National Police
sa pagpanguna mismo ni PNP Chief Leonardo Carlos. Ining ginatawag nilang kill plot against BBM. Ho? Action firing line. Uy, na ano nga sistema, ini dapat eleksyon lang kita dis Pilipinas. Do kabudlay man siniman nga may mga moamo na sinihaw, no? Sunod dire kay Justice Secretary Minardo Guevara makaksyon sang Department of Justice makaksyon nga may ara sang online tip sa nabaton ang Office of Cybercrime. Rason nga ang National Bureau of Investigation nagakandak man sang pagpangusisa sa sini nga mga tiniyon kon ano ining ginatawag nga kill plot kay BBM mga kaksyon. Action firing line. Daw kabudlay na nihaw, ako din na kuya pabor sa nga maamo sini, no? Kung hindi man lang kamo magbuto kay Marcos, hindi lang kamo magbuto. Kung daw alanganin kamo sa eleksyon against BBM, ti amo ning hampang sa politika di Blackson Hands. Action firing line. Nagpapili ka sa anuman nga posisyon sa gobyerno, dapat baton mo na kung anong madangtan mo after election. Action firing line. Ti kon kitanta nga may ara sang mabasko ginman si BBM subong ti Soviet. Ano mo na karon kay amo nang iya sining kagamhanan subong ara nagapabor sa iyang pumuloyo despite sa mga kritisismo kag mga allegations against iya ti anon mo na karon. Action firing line. Amo nang tawag naton once gani nga ara ka sa politika kag kung makit-an mo nga dihado ka hindi ka lang manginit. Normal gid man nga daw galalain ka labi na gid kung may ginadampigan ka da or may ara ka sa ginaproteksyonan sa galingon mo, na? Normal ina pero as to the point nga may ara na sa mga pinahugay kag kung may ara na sa mga ginatawag naton mga hindi manami na nga mga mga actuation abi ti layo na na espatado di na nayamayo. Action firing line. Dapat ipaiway ta ina nga mga sitwasyon kay ti politika lang ini. After sa May 9 nga eleksyon, why na? Tapos ng istorya, balik nas normal ang kabuhi ta mga kaksyon. Ultimo naman kita liwat nga mamumugon, ultimo naman kita naman nga tawo kung wala ka nagapapili, kung perdido ka. Action firing line. Umpisa ka naman kampanya ka naman para next election kung di papili ka naman at kung hindi kabi nakapoy da. Action firing line. Parihon ni karon, no? Ang nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod, puwerte na gid man ang binalbalanay di subong mo, no? Sa hampang politika. Sa tunga ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia, incumbent mga kaksyon. Kag sa kasumpong niya, nga si former 3rd District Congressman Albi Benitez. Action firing line. Puwerte na nga hinabuyanay sa mga malain nga mga tinaga. Amo na nga aton gani ginaayo, no? Sa mga supporters, no? Sa mga supporters nga kon mangampanya kampanya lang. Kon magbuto, buto ka lang. Damo na abi, no? Damo na niya, bauti subong diri sa Bacolod. Hindi mo gid malikawan kag puwerte nga hinabuyanay sa mga malain nga tinaga sa magtimbang nga bahin. Action firing line. So, grabe nga mga pakulo di subong mo, no? Si Bacolod City Mayor Bing Leonardia, wala untat ng libot niya panagtag sa mga financial assistance, lagi na binagid sa mga bagyong Odeto, di siya mismo amo nagagiho. Kuha na yung obligation na sa gobyerno, mga kaksyon. Hala, balbal, ano nga mga proyekto na ginakuha na subong, puwerte na. Ang grupo putian naman niya, sa grupo ni Albi Benitez, puwerte man nga mga balbalanay, mga kaksyon, may mga promo, may mga online, action hands, inline raffle draws la iya mo. Action firing line. Panghatagay mga motorsiklo, mga auto, mga kwarta, makun ano-ano na lang. Tanan yung mga pakulo ginahimo mga kaksyon para sinuayhan ang mangibabaw sini. Action firing line. Ang grabe nga isyo karon diri sa syudad sa Bacolod, hindi na ni bag-o kaysa nagligad nga tuig na takol ta naman gani. Ining kaksanay sa mga tarpaulin diri sa mga posters sang grupo ni Albi Benitez, no? Pero timo malabyan ng sang mga tawo nga nagatrabaho sa syudad. Ang mga posters nga ini lalas ni tanan. Action firing line. Di sa nagligad nga adlaw, may isa naman ka daw arko-arko na tong kahilibawa. Ibi mo, arko-arko nga ginbutang tapos napalibot da ang mga
mga litrato kag mga numero sang grupo putian ti syempre ginpangunahan ni Albi Benitez kag mga ang iya sini nga vice-alkalde sa mga konsihalis niya kag ang kongresista, duwaning kongresista niya abang lingkod kag si Congressman Greg Gasataya Action firing line. ginkakas mga kaksyon sang city legal office o ng mga enforcement team. Kay ti ang rason hindi dapat butangan dira sang siniiya nga mga tarpaulin. Action firing line. Kag damo pa ti ang sinabtanay subong hambal dira sang iban sa pagkadamo mga ni sa mga tarpaulin sang grupo sang pulahan nga do mga jeep na kadlagko. Action firing line. do mga jeep na kadalagko sa pagkadaghan man gani nga way man pinangkakas. Di may nagasabat, set paano mo nakakason kay way man nakalapas sa anuman nga mga rules and regulations? Action firing line. Diba? Pero aray tonight, ilang buton ta isa sa mga sa grupo sang putian mga kaksyon. Why ni halong politika kundi ha? Ako niya isyo ni ginagastuhan man ni nilang tarpulin tuod mo, na? Ginagastuhan man ni nila, ginatapik da paglabay sang City Legal Enforcement Team, lalasa, way bilin. Action firing line. Ano-ano man ang imong bagyong Odette man? Ano-ano man ang bagyong Odette man nga malabyan ini mga tarpaulin sa mga puti. Gaka ano mo? Gaka hagbay action hands mo? Action firing line. Kita ko tong isa ka daw ka arko-arko gido. Ito pilada ng bilogs na. Oo, basta may ara kada litrato action El Rey sa kaon kag pang martilyohon. Pating nawong ni Anay 3rd District Board Member Patrick Lacson nga nagapapili subong konsyal sa Bacolod. Di ka hililiwi sang paltog sang martilyo mo. Action firing line. Anong gining kainit nila sang litrato kag mga tarpaulin sang puti animan nga daw pinanglalas giti amo na ganing rason violation gani mo. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya makaksyon si former 3rd District Congressman Patrick Lacson and now nagapapili bilang konsihal sa Bacolod. Sir Patrick Lacson, sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Action Brian, may gabi. Aha. Sa tanan mo tagpalamati. Salamat gid sir, no? Salamat sir. I'm sorry. Kabati kagid paghambal ko sir kita ko bi pagpaltog sa martilyo do na tuon gid sa litrato mo. Sa dinay yun nga. Ato sa mga arko-arko do mga arko type to blasino do inyo gito tanan pasunod mo. Yes. Sa City Heights. Sa Kuling. do didto to nga portion ano. Sir, anyways, nanawag ba lang kami daw sa inyo kay kabalo kita una ining mga posters nyo hindi niya libre ano, ginagastuhan ini. Alangan si printing press da manghihambal siya nga putian free ka mo tanan pobra ka mo di syempre may bayad gini no halin sa inyo sining bulsa. Sir, una anong nangin reaksyon nyo sang padayon nga pagpangakas sa inyong mga posters although according to them may violations gid man bala? Well, I think no kung sa regarding sa violation do mo lang tong ang questionable kag of course you have to check the technicality and validity of the action of sang legal office or ang nagpahakasa to bla katapo sang City Hall. Kung may valid reason sila by all means. Pero ang ato yung sa nabalaan ko ang sa City Heights ang homeowners to yung nagpatakod. Tong grabe no. Homeowners ang nagpatakod, so there's a majority decision from the officers and probably from the people who resides in City Heights, no? Well, but of course hindi man natananda mga supporters ang Asenso Bacolod, so given man naguro nga reality sa City Heights. Pero the mere fact nga ang nagpatakod kag naglisensya magtakod siguro postering namon team sa Asenso Bacolod kag may consent kag may ilang majority decision. Kaya otherwise hindi man kami ang in behalf of the team, no, hindi mo I firmly believe nga hindi man kami magtakod just like that katabunan mo dabi ang City Heights nga entrance nga kung wala sang kasultanan sa mga nagapuyo dira. So do ka bastos man sila guro. So the mere fact nga natakod na to meaning may consent na sang mga residente. Hindi man guro
Hindi man guro ang grupo nyo mahagambal nga magmato-mato la may mga ideya kag may mga alaman kamo nga grupo nga sagi nila kamo pinanakod bisan hindi pundi. Pero aside yes, go ahead. And if I may add, ako di kada kandidato may ara as you have said, may mga supporters kami ga paubramon mga tarpaulin. Ako like for sa akon mga parente ko mga tiya ko, sining sa paubrahan sa mga tarpaulin. That's why lain nga yung tsura sa tarpaulin ko, hindi lang yung uniform. Hindi mga amot, malang na sa mga supporters ta. No, family and friends. So ang instruction ko kita sa mga supporters ko nga gatakod, whether mga leaders namon abing mga volunteers sa Asenso Bacolod nga that's why kung makita mo nga ako na yung Patrick Lacson tarpaulin sa mga balay lang ina. At the very least sa Tiangge. In fact, ginahambalan ko gani yung mga sari-sari store owners. Yung kisa ganahambalan kong postering team ko nga mangkutan nyo gid anay kiti base karon ng pulahan di na magbakal beer o kung sigarilyo sila Tiangge kung may putian. You know, I'm that sensitive to as far as that's why nga ang priority ko gid nga nga matakdan ang mga supporters lang gid namon sa balay, sa gate nila. Why hindi mo makita ang Patrick Lacson nga sa poste o sa public places kay kung ako isa ka citizen kagatan-aw ko sa mga kandidato nga gabutang do hindi ko hauyon ako na iya. Ako lang I am only speaking on for myself. No, hindi ko hauyon karon kay nagpapili ko matakod man ko sa publiko nga mga lugar do ako hindi ko nasang-ayon. So ang ako lang yung mga postering team sa makita nyo na sa Bilog nga Bacolod sa mga balay lang gidna. Okay. Kag sa private nga mga lugar. Ang ginapanag-iyahan sang pribado ng mga tao kag dila na yang kung gusto nila kung masugot sila magtakod sa akong poster tingnan pasalamatan kung hindi okay lang respeto ko na kagway ko gana way ko plano magbinastos. According diri sa Bacolod CLO yang iban diri nabutang sa mga postes ang Sineco, ang iban yara nabutang sa mga iban-iban nga mga puno sang kahoy nga si yes, no gid na may strict instruction gid ko sa akon nga postering team. Yes, hindi gid ko sinakaw yun sa kahoy labi na gid. No kag sa poste kay yan ay sang yan asang Sineco public na hindi ko sinaya conforme nga mabutang ko na sang akon tarpaulin. But in fairness to my teammates nga makita mo man ang iban nga ara sa poste ko basi siguro ang ila lang na yung mga supporters yan nagbutang bala on their sa ila yung excitement man sang ila kandidato pero hindi ko ya maka-confirm on air nga silang gasugo kung patakod sa poste. Sa ako grabe ko ka meticuloso sa mga mo sinang bagay nga may strict din ko yung instruction maskin sa mga supporters ginaayo gid nga palihog lang hindi na sa publiko nga lugar hindi sa kahoy hindi ko gusto sina. Yes, kabay pang imo sir nga ay mo sa ding disiplina sa imo mga panakod poster mangi ma-address sa kabugusan yung nga grupo bla kay base may iban pagidman nga ara abi hindi aware sa amo sa ding situation nga bawal ini siya no. It's about time. Kag isa pa iliwaton ko hambal sa kahanginan no. Let's say for example pulahan ka man o putihan ka man pagbutang mo na sa isa publiko like ang nanay ko naghambal nabutangan ang bakery namon sa Barangay Bata sa may bakery da siya no? Ako gid naghambal siya nga ma'am palihog hindi lang ko magbutang sa ako nga tarp kay ang customer mo hindi man lang niya ang sa amon partido nga suporta may iban mga lain man ilang kandidato karon makita nila ako da poster kundi ba sinila sa magbakal si mo tinapay. Tuod man no. Nanay ko na gidna nanay ko na gidna. So hasta sa ulihi na-realisar sang nanay ko pati ang tarpaulin sang iya presidente gin kakasya. Kaya karon ang kung lini to gin butang mo ang BBM niya to karon mo bakal tinapay. So that's why we have to be sensitive with these things. You know, and ini nga mga bagay diretso ni sang pumuluyo. So for me ang purpose ni sang mga posters is just to let the people know that you are running, that you have the intention to serve, and it's no more than that.
pinahala na lang ni pinarakanay. Ako ya personally nahigkuan ko magtanaw. Okay, so ang imo nga pangalan to na dalahig to sang kakas to sa Amo na, but ang sa Aha. team, postering team na mo niya sa Asenso Bacolod. That's why Aha. I don't know the specific details. I think there must be a representative who would answer you the technical answer. Yes. Pero sa ako ya sa candidate, why ko sina idea sang specific details. Although nga sa City Heights kabati ko ya nga sangayon to ya sa kadaman nga nagapuyo sa City Heights mismo. Aha. Ang No, isa pa kag gid. sila kag may consent kag sila yung mismong gusto nga majority sa mga gang nagapuyo da sa City Heights gusto nila nga ibutang to siguro ilaya in support man sa Asenso Bacolod. Aha. Pero kung anong technicality dati, I am not in the position Yes. or authority to argue or to debate. Sinaila na iya. Kung may obra trabaho mo lang na mo, titindihan na yun lang ni. Isa sa natamaan gid sa grupo niya si former councilor Cesar Distrito. Distrito. Ang iya nga sa pagdadlag ko nga mga posters niya pero gulo gagmay man ning iya gani sa ila sa grupo manda sang pulahan nga I think, yes, I think ang mga supporters ni Sangamon Vice Mayor Mayoralty candidate kasi attorney Cesar Distrito, I think damo sa mga supporters niya, no, nga nakaistorya ko over coffee, kag sa mga pocket meetings, nakaistorya nga dong iya ko, no, do grabe ka init sing ilang nga gurong contest no sa Vice Mayoralty race. Do site gid ano? Do ka init sing ilang nga do damo ga pagtakod dugay-dugay way pagani ko sa oras kakasta yun. Why na? Oo. Di mga muna kasubo lang. Pero ako ya that's why ako ya personally maskin sa una sang kapapundiin man nakatilaw man papili sa una sa 3rd district. Aha. Why gid ko number 1 role ko ginaya hindi sa kahoy, hindi sa poste. Ano lang, kung sa supporter lang, sa balay lang. Kung sugot siya, kung hindi way man kaso. Pero dito sa 3rd district naka-experience man ka board or councilor sang kaangay sini sa Bacolod Subong before? Dito pari-pariyo mo lang actually ang kadakuon. Although nga 61 barangays ang Bacolod City, ang 3rd district is 115 barangays. No? So, Anyways. But ang population do somewhat the same constituent. Pero take na mention mo to may consent ato sa may City Heights. Ang City Heights, yes, may yes. consent ato and maybe According I have to be clear on the radio, according na sa supporters ni sang Team Asenso, kag sa mga supporters ni Vice Mayor Cesar Distrito. So sa amo sina nga situation nga timyara sang pahanugot man gali sang homeowners. Yes. Ikaw sir, ano may ginalantaw ka nga daw may ara na gid man sang umpisa sang grabe na gid umpisa sa politika. Move over. Siguro ang sa mga supporters, no, sa supporters ng PIAC kag diri sa amon. Natural man lang gid na. Actually, ang siguro we have to dapahan ko yang pangamuyo ko nga akon nga hope nga we be matured, no, kag we be do kwan blind ng high level campaign wala taya. In fact, we don't why kami gani ka mudslinging. No, kung nagkadto to si Mayor Bing sa debate to ni nag-attend gito si Mayor Albi, why man for the record why plano ang si Mayor Albi nga magsiling nga magbinastos o kung mga insulto siya. Ang intention to ya gani para ya may istoryahan ta no problema sa Bacolod and you know may idea man sila, may plataporma man sila, may plataporma man kami, may idea man kami, and let the people reflect upon you know our thoughts and mga opinions and you know regarding issues that we are facing today here in the city of Bacolod. Yes, ako I hope nga ining kaksanay poster subong may malis man or wala hindi na ni mag labot pa sa kanuno pagid nga mga medyo lala nga situation during sa mga campaign na gid mismo. Makabati ta istorya nga may nag-ilinaway, may ang lain na gid kung may pinaglampusan na ida. I mean, you know, though that's supposedly hindi na muna ang essence kung nga kita nagahiwat ng tigpinili ay. Yes, correct. Tigpinili ay, may mga kandidato nagpapili. Papresentar lang mo sa inyong plataforma kung anong nakita niyong solusyon sa mga problema nga sa atong palibot. Kung anong di ng tao yung kampante, kung anong ilad sagrado nga desisyon kung sino ila pilion, respetuhon tanan-tanan. Yes, correct gid. Anyways, na-explican na okay na gid man may ara man sang
kaugalingon ng mga kwan side of explanation si CLO kag sa part niyo, at least nabatian taban sa waging sa do kasubo lang nga permita lang basahan sa social media si Puti. Normal na yang social media balo ko naman. Hindi nakitaan ta sa news mismo si Puti Anto pinangakas naman kayo violation na naman. Kita ko man akibay man ko ga-react. Mo na blang sitwasyon. So talk of the town dayon diri sa syudad sa Bacolod. Anyways, salamat sa time sir. Service tonight. Mabuhay kita tanan sir. God bless. Salamat sir. Yes sir. God bless. Action firing line. Okay, former 3rd District Board Member Patrick Lacson, gapapili konsihal diri sa syudad sa Bacolod, mga kakson. Action firing line. Amoning senaryo di subong sa Bacolod, I don't know, dira sa inyo, banwa kag syudada, diri ya perti nga kinaksanay. Galing kiti amo nang si CLO, may abogado na daya. Kaintindi man isla sa ilaman nga trabaho, nga ti kakson ang nakalapas. Ang wala ti waay man no? Kailangan mo na karon birahon dang way isang violation. Action firing line. Pero ti ina mga starting point na ni or ining ulo umpisa na sang medyo masulusingki nga pamulitika diri sa syudad sa Bacolod kay ti whether we like it or not ang Malaysia nagapangibabaw gid. Action firing line. Nagapangibabaw gid mga kaksyon ti normal ina sa politika, no? Normal sa politika. Motong hambal ko gani kon ulo intra ka sa politika nga nubo ang buslot sang alimpuduhan mo nga dayon mo kariak kag magmaoy kon kinkaka sang poster mo ti dira kanala nang anay sa inyo papili spurok mo no. Action firing line. Ti ka magpulo papili bisan sa purok pagani ga ilinaway ang magtupad balay kay ga kwan mo galainay ang buot bangod nga nagpapili presidente si amoni sa purok amoni mo na ini pang papili kay mo ya alkalde. Action firing line. Kag mga konsihal diri sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Ti amo man nang pangamuyo ta. Nakabay pa nga hastala ni sa kaksanay postera kon may Malaysia gid man. O nano nga sitwasyon da kay kadamo gid man reports ng iban way gid man violations pinangkakas gyapon. Action firing line. Ti kabay pa nga maglambot sa punto yang inang magpersonalay na kag may mga physical attachment na bala. Tindi na niya manami. Hindi na nakaroon politika. Hambali Sir Patrick Lacson ang isen sang politika nga magladlad ka sang plataporma mo, hindi kay magtirampanay. Action firing line. Magpakita ka sang gilas mo kung paano ka dumala sa panggobyerno pila kadlaw, mga kakson. Action firing line. Hindi kindalatala nga isyo kay para subong pala mismo mavulgar na naton ang mga wrongdoings no? Ang mga kahimuan nga hindi mayad para mauntat na. Kung sino man ang sagi ka pangakas ka ginasugo sang boss nyo bisan why man ang violation, hindi nyo man pagsagi ka mangkakas kay suliton ta ginabayran ina sang tawo hindi ina kay gin pangayo lang. Action firing line. Ti ina kwa niya na amo nang style niya of campaigning niya nga gusto niya i-publish ang kaugalingon niya through tarpaulin mga kaksyon aside from social media and sa mga radio stations and television. So ti irespeto ta na, no? Pero kon ara gid man nakabayular ti ina normal gid ina. Action firing line. La City 34 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon pagbalik ta karon digidugay. Labuton ta ang Seneco. Kundi nagligad to nga Sabado interview ko to si Madam Stefanito Sangcure nga nag-strike vote to sila, no? And nagpabor ang masobra 200 lapit 300 nga magpatigayon sila sang strike against sa Seneco mga kaksyon, hindi sila mag-duty, pero hulaton pa nilang 7 days. Kaya ginpasa pa to nila sa dule. Action firing line. Ang ginapangita sang taga Seneco nga mga empleyado, ang ila sining dugang sa sweldo malang nila no? Normal ina kay tiniga trabaho ni sila, no? Ang ginapangita nila. Ang pamangkot nga daw hindi gid mahatag sang Seneco ini management. Action firing line. Ano gid lang pila ka rason? Ina karon aton talakayon mga kaksyon. Action firing line. Pero ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton
Jonalyn Ninialdis Decrepito, naga-monitor ban upod kay Wilma Nipunan kag RR Joy. Si ara man naga-monitor si Rene Rivera Gamilong family. JM Perez, Saksubray watching live Barangay La Granjal LCC. Greet ko lang Perez kag halandoni Advanced Chinese New Year. Lorna Diligencia, Helen Elverio Lasio. Homa Lomina, Edilaos kag Nanay Isabel sa Victorias. Toto Ryan Balues Antiquera. Tamyaw lang akon bata si Toto Ethan Riley Antiquera sang na Castiliana sa Robles. Jonalyn Ninial, good evening kay Maninoy Lager de Quilla kag Lando Tungkuwa Samsam Bots Bilyo. Salamat. Sa Ginturilan. Georgia Gargasiran, Kairos Flaki, amo ni ang ugtasan ko diri magtulok sa anuman. Gary Urukay, good evening Subrayan, manamyaw ko sa Manbanaw. Sila ni Noy Jimmy Castro, kag family Castro, og si Ma'am Magamay Hinardino. Family Pod Urukay, maura na Aksubray. Sige, thank you gid. Si Melvin Piñafiel, Baby Biligorio, ginagreet man ni Decrepito si Hersey Joy Ninial. Maria Nilia Obrique Zaiko, si Nam Che Ion, Anula Piliado, Mimi Alarcon, Rowena Castillo de la Cruz, Masagana, Purok Masagana, Barangay 6, Jamel de la Florendo, More Power Action Radio Bacolod, thank you. Elvira Hilugo sa Charito Heights, Granada. Madam Elizabeth Balaka Gamala, Neneng Grate, Roy Villanueva. More Power watching from Hacienda T. by Lupez, Barangay Ifinio, Lizares, Talisay City. Great lang. Brian, Action Brian si Presosa Garcia. Salamat. Marilo Travilla Katinoy, Jenilen Banduha, Araman si Lili sa Quezon City. Lily King, nag-greet niya lang si Jinky Dailagdon, Star Mayo, Alex Montesa, all members sang EFC. Nona Agravante, Maria Leia Maraballes Banaglorioso. Monitor lang Camellia Bacolod South, Barangay Tangob. Si Joshua Bia Araman, tamyaw lang Kumari Vanessa kag Kumari Jinky. Dennis Richard, kung buto ka lang. Kung hindi ka magbuto, hipos ka lang. Amugid, husto. Diding Alohamiento, sang Barangay Antipolo, Pontevedra. Rofi Libran, Christine Minyes Villalubos, Athea Kim Iriman, Alex Alfabeto, Kurt Nathaniel de la Torre, sang Masyenda Dulunan, Purok Dulunan Nasyenda Guba, Central Maaw. Si Tito Jo Yakuna, kag Papa Marlo. Rochelle Fulgencio Susana, Lilia Taton Araman sa Gardenville. Alunan Suzette, be safe, God bless you, salamat. Nyanyo Lench Araman, Vanessa Mayo, good evening, good Monday morning, Sobray, depende na ina sa tawo kung sino ilang butuhon. Watching live here in Minnesota. Jinky Dailagdon, ginagreet lang Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King, Alma Oligon, kag mga pamilya sa Pandanon. Melchorita Ferrer, Michael Singo Lamayen sang Barangay Alihis. Stay safe and God bless. Alright, sige. Mabalik ko dugay-dugaya kay dungagantang mga dlagko tanga mga balita, mga kaaksyon. Sige. La 7:41.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo naglanog dramo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre Family Balsomo, Family Hinovea Rivera, halin kay Albert Rivera. Sige, Estrella, pagidgali, salamat. Na? Ginatamyaman naton si Mike Batista, naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, salamat gid. And Arya, naga-monitor man si Manang Melchorita Rito Ferrer, nagapamati gid sa barangay Jess Victorias.
si Ferre pagid sang Granada mati man sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Sige, daligid lang, ari pa ho. Si Nanay Virgil Pinda naga-monitor man, ginagreet niya lang si Noli Pinda, ang pamilya sa Iloilo. Nagapamatigid si Nanay Virgil, taga-kwan iniya Celine Holmes. Ano? Norma Ohoylan, pamati man sa Fortune Town. No? Sa may Meadow sila sang Camilot mga kaksyon. Salamat. Si Michael Cinco Lamain, salamat gid sa pag-monitor. Las 7:58 na. Action firing line. Nagligad nga si Mana, nagpapriskon, tapos nagpatigayon sang vote strike vote, no? Ang cure ining grupo o ni union mga kaksyon sang Seneco agod nga hingyoon nga kung pwede na mahatag ang ila sining collective bargaining agreement akong CBA gikan mismo sa nasambit iyang kooperatiba. Action firing line. Mga kaksyon, ti ang buto nagpabor. Ang ginhimo sang taga cure mga kaksyon o kung Seneco Union of Regional Employees, ginpadala nilang irang result sa tong buto-buto nila sa Department of Labor and Employment o kondule. Action firing line. Magahulat sila sang 7 kaadlaw kung ano ang mangin resulta kag desisyon sang dule mga kaksyon. Now, if magpabor sa ila kag magpatigayon sila sang strike mga kaksyon sa Seneco, ini sila tanan mga ginausar gid nimo nga mga tawo ti lapit 300 to ang maga-strike sa Seneco if in case gid man. Kag kon makaproblema si Seneco sa kasagsagan nga wala ini sila, sino ang magmaniobra? Action firing line. Amo nang ginalantaw naton, no? Ang pagpatigayon nila sang meeting mga kaksyon, nagtambong man actually gani ang mga miyembro sang board sang Seneco. And ang board nagasuporta gid sa ginahingyo sining cure nga benepisyo kay ila na mo, no? Ila gid man na. Ang pamangkot ang finance department sang Seneco hindi makahatag bangod sa pila ka mga bagay-bagay nga ginakonsiderar nila sa sini nga mga tinion. Action firing line. Tinong bagay-bagay ginakonsiderar nila pundo. Kay dapat kapangita sila kag makakolek sila sa dako nga pundo, kwarta para may ara sang ihatag sining cure nga ini o halin sa mga empleyado nga ini nga ti ini tanan pirmado naman gani. Action firing line. Now, ano gid lang pinakarason kung nga hindi mahatag ini sang nasambit iya nga management? Ang board naton daw ay naging problema. Kaya sila gani nagpagwa sa resolution mo to support sa union. Kaya ti benefits ni nila. Kinanglan man ni nila kagatrabaho man ni sila. Mga kaksyon! Action firing line. Pero check na to, nabiso mo nga gabi. Ang isa ka miyembro sang board board of director, no? Sang board dira sa Central Negros Electric Cooperative mga kaksyon, kung ano gid bala ang ila man natukiban nga hindi mahatag sang management ining nasambit iyang CBA sang mga empleyado sang Seneco. Action firing line. Para at least maathagan man sang iban kay karon ang nagagwa once mamati lang kita sa palayag sang mga empleyado daw wala nagidya sang animo si Seneco kay nga daw di mahatag ini. Pero may mga rasones sa likod sini. Sa aton sini nga linya mga kaksyon, Online sa firing line. si Father Ernie Larida, Board of Director. Father, may gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Ni Action Brian Morden. Hi Brian, mayong gabi sa atong mga tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid Fad sa imo sa nga time sa mga gabi. Fad, una sa tanan na pagintindi ko si board iyan support no sa union sa ila sini pangita nga CBA Fad no. Yes Brian, kita ya nagasimpatize kita sa union sa ilang kausang ihatag ang ilang benepisyo kay ilan na iya pinamatarong kay na permahan na alin pa sang last year ang CBA. So gaupod kita sa ilang nakausa panawagan sang ilang ilang CBA. However may dutay nga problema tungod kay
Halin last year, ara kita sa pandemic. Okay? So kaya ara kita sa pandemic, ang koleksyon nagnubo. So gaayo ang management nga angan-anganon nga matapos ang pandemic kag kung mag-improve ang koleksyon, ihatag man na sa ila. Sa dialogue ani nga natabo ang management kag sang cure nga 97% ang collection efficiency nga dapat malabuton. Pero ang niya nag-intervene nga 95 lang. So ginpanubuan pagid sang niya. So karon hindi pa kalabot sa 95. Gaayo ang management including ang board nga kung pwede pasakaon ang collection efficiency para nga mahatag sa ila ang ila ginapangayo nga napirmahan na sa CBA. Amo na balang ang management hindi kahatag kay hindi kalabot. Kay amo na balang sila naton tungod sa ning pandemya damo na piktukan. May mga nagsilira nga mga businesses, damo wala obra. Tapos hindi pa kapangutod tungod kay timaluoy matas tawo kay ara sila sa kahimtangan nga may tagipusoon man ang Sineco mo ti dapat tani kita nga ara sa Sineco may tagipusoon man para sa tawo kaya ang updan tani kagkuan sang kwarta ang mga tawo man mo ang mga member consumers pala kung lang tawo naton gani hindi pa gid man gid magsuffer ang mga empleyado kay ang ilan nga salaries and wages nila dako maman kumpara sa iban mo. Okay, pila gid ang palangitan on sang Sineco FAD para ma-providean ini sila pila ka milyon? More or less mga 30 na mo, mga 30 million na mo. Okay, yearly kabalo na. Kabalo kita ng Sineco, non-profit man mo, non-profit siya. Tigasalig man na sa koleksyon niya mo. Kung na koleksyon gani nubo, butsilingon, insakto man lang ipambayad sa generation, sa transmission, kag sa mga operasyon niya kay dala na nadira ang mga sweldo nila. Amo na nga wala iya savings nga dako ang Sineco. That is why nga ang ayo sang management including sang NEA is i-improve ang collection efficiency into 95%. Okay, wala man din nabutang vay man namuno sang management kon san-o abi may date kita, may due date kita nga mahatag na ini basta tapuson lang si pandemya. Damo lang na abi FAD. Yes, ang ginapanawagan sa aton nga mga union members is san-o. Hindi kasabat ang management, including ang board, hindi siya kasabat kung san-o. Ang sabat na nga kung san-o, kung ma-improve ang collection efficiency sa 95%, tiyan mo na nga kung subong nga bulan nga February, ma-improve sa 95%, ihatag na sa ilang nga ginapangayo. Mintras nga hindi siya ma-improve, budlayan mahatag ang ginapangayo nila. That is why gaayo nga mag-insindihanay tani ang tanan bala. Pag-intindi ko, ining pagpasar sa ila sining CBA nga ini 2017. So if in case gidman, I don't know kung correct ako FAD, pero paintindi ka mo sina, kung matigayo na gidman nga mahatag ni Sineco, ano maisip si Sineco from 2017 or ma-start from the very beginning? Ako pag-intindi na Brian na gina-retroact na. Isipon na siya. Isipon na siya kung saan oo. Okay. So itong 30 million na gin-mention mo kay na FAD yearly ina na sa tanan nga empleyado? 40, no? More or less na sa kay bala mo may increase man sila sa sweldo nila mo. Dako gid man galing kinanglanon sa Sineco no, mabulubog at gid man ang 40 million pesos. Correct ko. So nagpatigayon sila sang vote strike daw nagpabor gito ang mga empleyado tapos ginpadala nila sa dule. If the dule maghatag sang go signal sa ila BFAD, anong imo panan-aw man sa Sineco kung mag-strike ni sila? Anong mahimo sang board? Kung mag-strike sila, wait na mahimo. Pero, ang aton sinadira ang panawagan sa ila, nga ang Sineco is a public utility. Meaning, kay public utility, kinanglan ta serbisyuhan ang aton mga pumuluyo, ang mga consumer owners. Kaya mo ini sila ang boss mo. Kasi cooperative siya, public utility. Wala tani room for strike.
kay hindi man gid siya matter of life and death ang demand mo. Kay tani wala rom ang strike, kay tani intindihan na ini kag istoryahan ini. Diin kita makakita sa mga win-win solution para sa ila. At the same time hindi maapektuhan ang serbisyo para sa mga pumuluyo. Sigurado gid ma-compromise gid ang Seneco if in case ang ini mga empleyado mag-strike kag kung may ara diferensya ang may anong mahimo do kabudlay Fad, no? Yeah, do kabudlay sa tuod tungod kay ti nagtubo sa Kaminsaron San Tawo ngang iya balatan ni nga ang orientation tani diri is for public service. Wala man ginadingot sang management kung ano ang ara para sa ila, sweldo, etc. It so happen nga ti sa CBA, sa collective bargaining agreement, may increase dutay, may mga benepisyo nga ihatag, pero ti gaayo ang management nga ti wala kwarta. So angan non. Do mo na tani bala kasi simple man lang tani mo. So 95% to nga ginapangita karon kag paborable man sa niya. Mga pila lang ka percent subong ang malambot nga makolek sang Seneco permi Fad? Mga pila lang? Ang ako, sa record, mga 88 to 92%. Uy, gamay naman ang gali. 88 to 92. Gamay na lang tani. Do pila na lang ka tiknol gali ni, no? Do amo sila abi. Pila na ka tiknol, gamay na lang, pro basin magrasyahan man ta sang kuan, grasyahan man ta, kaluyan man kita, basin matigayon man. Ako malang ga-appeal, no? On my personal side, ga-appeal kita nga hindi pagdayunon kay everybody will be affected. Yes. Including ang mga tanan kita. Sila affected ba na sila actually? Ining collection nga ginamuno naton Fad gina-transparent man ni sa mga empleyado labi na gid sa presidente sang Kiorda, may idea sila. Yes, kay pamangkot man na sila sa finance manager, sa management, ginaplastar man na sa ila kung pila ang koleksyon. Kabalo na sila. Kabalo na sila. Ang board ya ubos kamo Fad pabor gid sini, ang board. Ubos, no? Ubos pabor sa support sa cure sa ila ginapangita. Ubos kamo buto dire. Kay ginbutangan na sa board resolution mo nga tagaan sila sang ilag na pangayo. I see. But lastly, Fad, ang imo sining paayo abi sa mga empleyado kay tidaw mo gitong plano nila although nga hindi tamas la mapunggan ba pero basi madala pa man sa hangyo naton kag anong imo gusto ipalabot sa konsumidor kay mangin ako pananaw ko kung mag-strike man ining mga empleyado ginis pagkadamo sila may importante pa ng ibanding ilang trabaho kag problema sa Seneco crisis ni sa power sa ato di sa Seneco Fad mo go ahead Fad. Yes, eventually ma-crisis kid siya kung kung dayon nilang strike, no? That is why sa akon na side kag sa iban ng mga board nagayo tani kita nga hindi na pagdayon na ang strike kay hindi tanan nga mga butang maistoryahan man lang isa mo. So ang bunga sini, ang resulta sini tanan kita masaper. Dason ako masaper kita tanan butsulingon naguba ang aton nga husto nga pananawan nga kunara kita dira sa Seneco bilang public utility kag cooperative, our first priority is to serve the people. Sige, kabay pa, hindi ni madulang suga ta. Fad, salamat gid si mga kabalo ka Fad, dinablang na anad tab lang pag gabi may mga fluorescent na taiya doon na anad tab. Oo, sige. Fad, salamat gid si mga time, may gabi mabuhay ka Fad. God bless. Action Brian, salamat gid mabuhay ka matanan. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, Board of Directors ang Seneco, Father Ernie Larida makaksyon. Sa nambal ko na before sa iyakay na, ang board, suportado nila kung ano man ang ginasinggitan sa union nga mahatag ang CBA nila. The problem is, ara sa Seneco, why sila dako nga pundo nga pwede ihatag dira sa mga empleyado. Action Firing Line. Si NIA o National Electrification Administration nagpalayag ati 95% nga ang efficiency kabos abi ara lang kuno sa 88 to 92% to ang target nila tidaw pila na lang nga percent 5% na lang malabot na ni 95%. Di ko makabalik-balik na normal situation ta damo kuno mga negosyo nga nagsarati pila balang balayran sa Seneco mga negosyante sa Seneco kundi lang ko. Action Firing Line. Ang iban nga mga ang iban na ang iba nagpahuway anay sa ila sini nga mga
negosyo dira, ti usto man tuod, nalipat ko mamangkot kay father ba? Ang dako nga sulokton action hands nga malabot nila sobra pa 95%, abi mo kon ano? Ang syudad sang Bacolod, mo nalipat gid ko mag-kwan kay na basubong lang nagsulod sa utok ni Action El Rey, no? Ang syudad sa Bacolod amo ang may pinakadako nga balayran sa Sineco. Action firing line. Nga si Bacolod talagsa lang sa Malaka, may paganing ulan kay gaulan kung kisa, pero ang Bacolod duay gid gabayad masyado sa Sineco. Action firing line. Kag kon mabayad di sang Bacolod, dako-dako ning ila mga utang subong sa Sineco mo. Di gina offset lang ni gani mo. Kay si Sineco ko manukot sa Bacolod, madumduman ko Action El Rey. Ang sabat sang Bacolod, dami mo simple lang. Siya ko manukot kamo sa amon de, sukton man amon kamo sa mga poste nga ginapang tongtong nyo des Bacolod. Action firing line. Di ba si Sineco may poste na? Kada ugsok ni Sineco, dapat mabayad man siya sa lokal sa Bacolod. Tiga sinuktanay da sila. Oo, project ta ni Abi. Pila abi ang balayran sa Bacolod subong sa Sineco man. Dito kita makadtobwa sa Sineco naging mismo sa management. Kay base pa lang kung masukot ni Sineco sa Bacolod, malabot na ring 95% kag mahataga na ning mga union, no? Action firing line. Na, amo na, kag pila man ang sulokton ni Bacolod sa Sineco. Pero sa kadugayon nga panahon, mas dako gigurong sulokton ni Bacolod ni Sineco sa Bacolod, government, no? Mas dako giguro ko ni Sigihon tagid. Galing, ang pamangkot dira, nagasinuktanay pa ni Slayhan. Action firing line. Ina ang aton nga tukibon. Action firing line. Si Dole lang palabuton tamandason nga adlaw. Kay ang 7 ka adlaw nga ginmuno sa aton ni Madam Montaner Macaction, presidente sang union, secure 7 days. Ang 7 days nga ina start na today. Lunes, magatapos siya Domingo. Tingin na hulat-hulat nila kung anong dangtan sang ilang sulat to, na? Kag ang result sang vote strike. Gakasala ko ni sang strike, vote kag vote strike mo, no? Basta nagbutuhay sila kay gusto lang mag-strike. In favor sang ila sini gusto. Amo ni hulat-hulat ta kay Lunes, tob-tob sa Domingo, ang 7 ka adlaw. Ay ning 7 ka adlaw pagintindi ko. May nagasulod sa ako ning ano na. Ang 7 ka adlaw, feeling ko amo ni nga ginahatagan tsansa sa Sineco nga mag-negotiate sa cure kag sa duli kung anong matabo. Kag kon hindi maghilisugot action hands, tidason si Mana posible ma-strike na gining empleyado. Action firing line. Di kon mag-strike sila, suliton ta kag magka-problema si Sineco, mag-run out abi, may poste nga natumba, may poste nga natumbahan sang kahoy, may nahulugan sang sanga, nag-run out ang Sineco area, wala sa mga empleyado, wala sa mga lineman da, sino masaka da, alangan man ang board of director. Action firing line. Alangan man ang taga-finance department sang Sineco. Alangan si presidente da or si manager. Alangan man ang mga gwardya. Kung isa mga gwardya da, sako man eh. Action firing line. Kaya hindi gini sila ginaalaw nga magsaka as poste. Ano mga ideya ni gwardya. Shotgun yung bit-bit nila. To-protect na iya sang properties. Hindi ikay magsaka as poste ka magpanakod ka linya ka kurente. Action firing line. Diba tabo, run out, crisis kita di. Practice na kamo da, ligom-ligom, dulom, kay base, tod matabo ni, at least may ideya na kamo. Action firing line. Kag, bakal na kamo dan gas da. Once gani mag-umpisa action hands kag madayon gidyang strike, preparar na kamo gas, kandila kag kingkeda. Inaway taman na ginapangayo, pero base pa lang. Kay why sang maisaka sa poste kundi may gas na kamo da. Action firing line. May lang na may mga solar da. Amo naman yung action hands magbakal sa generator kag solar po. Action firing line. Pero hindi ta gusto maglabot sa mo nga punto. Mabudlay na. Last 8:17.
Action Firing Line. Pagbalik naton karon maka-aksyon, explicar tani sa inyo natabo si isa ka pulis nga naksidente sa Isabela. Paano gini siya naksidente, ma'am? Action Firing Line. Kag ang balita na aksyon Marlon Hinavia paminaw sa mga bakulodnon kag negursanon sa mga inbound travelers. Action Firing Line. Pero antes pa naman tanan nga bahin sa aton Joby Monares, mayong gabi si Stephen Magbanwa. Evening Sumbray, ang problema sa akon Iloy Party sa Sineco, ang amon isa ka balay gintupan, na naman gintupan, sa tupad balay namon, balay tapos wala kami kabalo, agintapan. No? Pagkabalo namon, dako na ang bill. May nagtap. Bill gingreklamo namon sa Sineco, hambal ka Sineco, supervisor nila amon na kuno ya problema, wala sila kuno labot ya, dapat bayran ginamon kuno. Kay nalagyo na ang tupad balay namon, ang Iloy ko senior na wala kami kabalo kung ano ang himuon namon. Actually, Sir Step, husto si supervisor. Why gid sila labot sa balayran? Why sila labot sa balayran? Kay ti sa inyo gid nga kontado nag-agi. Pero dapat si supervisor pangitaon niya to ang nagtap da sa inyo kag kasuhan. Oo, kun wala gid man kamo kabalo, wala sang consent, way kamo ideya. Hindi lang dapat maghambal si Sineco nga pawalaan lang nila. Ang balayran guro ti way gid sila mahimo da kay ti gingkawatan kamo mo. Kawat ang tap. Pero dapat pangitaon nila tong tao nga nagtap kag kasuhan. Tsakto man ko, Sir Step. Veronica Santillan Manukan, may gabi. Eds Dops, dulaon man ang bonus ka board para patas. Tuon, no? Lagko na ila mo. Mo nag-enjoy gina na sila yan mo. Si Julie Militado Patrimonio Araman, Marlene Diaz, si Bon Ignacio Araman sa La Carlota City, Milili Oligo sa Bani Cave, Ruchel Evangelista sa Barangay 14 Dawis, thank you again. G. Ranz Barela, gamonitor sa Villa Angela, upod asawa ko Jessica Barela. Okay. Namin ni tani sa kay Stephen Magbanwa ho. I-add mo ko, sir. Add mo ko, sir. Tapos gaan mo ko telephone number mo kay ipapatrol ta na ayon ta ipapatrol ta na imo nga ano. Kung willing ka, sir, magpa-interview. Nami man nga imo issue mo, sir mo. Si Stephen Magbanwa basi ka monitor ka, sir. I-add mo ko, sir. I-text mo ko sang number mo. Chat mo ko, ha? Las 8:21.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good day everyone! Ako gali si Henry Espoligar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala. Sige, maing gabi lang liwat kay Sir Stephen Magbanwak. So, Brian, makadto kami sa main office basi mabuligan kami. Na nami pagid, ano? Nami pagid na. Sige, salamat gidra sa inyo, ano? Ang iba naton nga mga greetings, ariya, no? Evening Action Brian, barangay gamonitor kami sa Purok 1, barangay naga sila Carlota, Mercy kag Boy sa Moren Dolor Catino, Easter kag Carlos de los Santos. Sige. Evening Action Brian, tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Doriasa, si Tintin niya. Sige. Action Brian, ano na ni ang traffic enforcer sa Lupwes Eastman? Daw gapasilong lang bisan handong. Hay. Nako, sweldo lang ginahulat. Hindi lang ko magpakilala. Traffic enforcer. May nagasendi ko no, bisan handong gapasilong kamo ko na. Action firing line. Kung kisa ganin naga-traffic sila nga Wayman traffic. Action firing line. Good afternoon. Ate, sige. Karonan to ng iba na, no? Monitor ko no lang diri sa barangay Tangob si Karen Miraflor. Sige, salamat gina sa inyo, ano? Action firing line. Sige. May gabi Action Bry, hindi kami yung magbuto ya kay Kwan ya, kay BBM ya. Bisan, hindi na lang kami magbuto, Presidente, kung siya naman lang. Action firing line. Pero tema ng iba, no? Pero tema ng ilang obra, no? Good PM, Action Bry. Basi guro na, ano naman? Basi guro na kapamanyo sang pampaputi ang traffic enforcer nga angaway na sila nagapainit, ha? Pero tema. Action firing line. Mga dungol-dung. Di syempre basi guro kapoy man bago lang halin sa tunga to nga nag-traffic abe mapahuway-huway man no? Do mo na abe. Action firing line. Ambal sa isa naman di ka chatter tamal niya dulaon ng bonus ang board para patas. Tud no. Jocelyn Libon Dispo naga-monitor man. Evening Action Bry bahusto kagid. Lihog bi pamangkot sa Sineco kung bilang balayran sa syudad sa Bacolod o pilang balayran sang syudad sa Bacolod sa ila. Sigurado ko pila na kamilyon amo na ang ibayad ta sa mga empleyado. Action firing line. Sige, mangkoton ta ni balikan ta boss balikan ta na boss para mabalaan ta kung pila ng balayran sang syudad. Action firing line. Dahil lang gada, antes pa naman sa balitaan ta, ariho, nag-imbita kami sa inyo mga kaksyon
nga magpadala sang inyo pinasahi nga laragway kag paghigugma. Laragway ka paghigugma, laragway sang paghigugma, no? Sa sining bulan sang Pebrero ini, no? Tawgon ta ina sa programa ni Tita Wilma Sugaton nga Mi Amor, no? Pwede ka mo kapadala dira mga kaaksyon sa Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com, no? Kay para mabasahan ina, lang alang oras ko basahon, may ara kita sang direktahon ko na lang ha. Dapat ang pinakanami gid nga kuan ha istorya sang inyo pagigugma ha. Kay intre nyo na at intre nyo na sa sining aton nga pagsaulog sang bulan sang pagigugma. May ara kita diri sang basa sulat mga kaaksyon sa This Is My Life upod kay Aksyon Tita Wilma Sugaton. Kagang pinakanami nga sulat ninyo story sang pagigugma ninyo, base makadaog ikaw sang third prize o kon first place 5,000 pesos. Ba, puwerte ho. Second place 3,000 pesos. Third place 2,000. Kag pito ka consolation prizes mga kaaksyon or prize nga tag 500 pesos. Iga anunsyo ang tagdaog Pebrero 14 kadungan sa pagbasa sang sulat sang grand prize winner mga kaaksyon te. Kung may ara ka mo da, padala na or kung gusto nyo idulong nyo di sa security guard sa Aksyon Radio, pwede man. Pero pinakahapos diri ka mo sulat, padala nyo sa Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com na kay para i-check ina kag basahon ni Tita Wilma Antopina Sugaton. Baw kanami, no? Baw kon may mga matahom ka nga istorya sa paghigugma, tara na! Sige, si Ligaya Osorio nagamonitor man, si Rimat Tinion, pamati, upo dyan nabalian, kag sabana kuda sa nabalian, lugar ni Galaya. Sige, kahapon sa hapon maka-actually sa kadako nga aksidente ang nagluntad dito sa may Barangay 5, Banwa sang Isabela. Sa din diri maka-aksyon nga ang involved diri isa iya ka miyembro sang PNP, no? Isa ka miyembro sang PNP nga na-assign dira sa Banwa sang Moises Padilla mga kaaksyon, no? Nga ang ining biktima makaksyon gintawag sa ngalan nga si patrolman Joseph I'm sorry. Patrolman Michael Cuanico, no? 28 anyos pa lang. Taga Cruising Payao, Banwa sang Binalbagan. Pero ini siya na-assign sa Moises Padilla PNP. Ang aksidente nagluntad sa Isabela. Sunod dire kay Police Captain Joseph Partidas Makaksyon Hepe sa Isabela PNP. Nagapapauli na ning biktima sakay sa iya sining motorsiklo. Nag-overtake ini siya sa tricycle. Pag overtake niya, natabo yagin man kung baga nakabalik sa siya sining linya, nakabawi na siya. Ang kakibot niya lang nga nagapadulong nga tricycle nga isa. Dito nagliko padulong sa iya nga linya sining biktima kag nag-head-on collision gid sila. Ang nagadrive sining tricycle mga kaaksyon, isa ka 17 anyos nga si alias or si Milmar Tubria. Ti minor de edad. Taga Barangay Romirang sa Amuman nga Banwa. Kag may pasahero nga 2 ka bilog, isa bata, minor pa. Ti pagsalpukanay lang nga 2 at ti naglinampos gid. Ining pobreng pulis, grabing igo sa ulo niya. Dughan. Wala sang helmet mga kaaksyon. Ang tansya diri sang investigador nga posible nga pagliko ni Cuanico nga nag-overtake gapadulong na ning tricycle kag naratol ang bata 17 anyos. Pagratel ya didto siya lumiko sa ginpadulungan man pagbalik sa linya na ni patrolman kag nagsalpukanay sila nga 2. Ti subong ining nasambit nga 17 anyos gin turn over ini sang PNP Isabela sa DSWD.
Kag ginahulat pa nila nga istorya ang pamilya sining pulis sa ila kung ini sila bla magapasaka sang kaso o kung hindi mga kaksyon. Action Firing Line. Ba ining patrolman nga ini yara pa lang sa mga apat pa lang katuig sa serbisyo bilang pulis mga kaksyon. Ari si Partidas oh. Yung isa sa Hosing Payaw, Bialbagan. So ang natabo, sa halin sa duty, magalingon, pakapapuli sa ila, pero samtang nag-converse isa sa may area, sa sabila, sa barangay 5. Nag-overtake isa sa isa ka tricycle. So, naka-overtake siya, may nasugatan sa isa ka tricycle, tapos, nakakumpito yung giniyang overtake, kumbaga nakuha ng lugar niya ba? Pero hindi siya nasugatan yung tricycle, ang nag-drive siya ka minor. Namun si Nilmar Pirotso, 17 anyos. So, naalaala ng bata, isang time sa pag-alala, nga hindi nag-panik sa gamay, hindi siya itorsiyon niya tayo ng Manila, palayo sa biktima. So, pakanto dito, hindi pa wala yan, no? Tapos ang mga taong nagkosang indolisyon. So, gilayon ng biktima ni, nakagong sa Pinas. Sa iyang, sa dughan. Kag, ibang pa nga parte singalawas. Tapos ang mga unto, sininga, iba nakalakpakit. So, ba't sila may impact na siya ulo? May helmet man siya, sir, no? Kompleto sa gears man, sir. Wala siya helmet, sir. Actually, wala siya helmet. Oo. So, natabo, yung nalalo siya yung silida sa may Isabela District Hospital. Action Firing Line. Amo nang palayag sang pulis sa Isabela, makaksyon, pulis sa Captain Partidas. So, way siya helmet. Ang pulis, kung may helmet siya, dughan ang igo niya, gihapon, kag mga untoy ito kalakakas, posibleng ulo may pilas gid. Action Firing Line. Tingnan na check pa karon na kung nanog lang sitwasyon kiti ang bali aksidente. Pero ining aksidente nga ti may ara gid sang kung kaisa may ara gid sang balasulon. Action Firing Line. Una sino maning mga ginikanan sang 17-year-old nga iniman. 17 anyos nga ginapasugtan yon iya nga mag-drive sang tricycle iya nga wala pa ni sang lisensya. Way pa sang nagakaigo nga ihibalo kung anong drive nga ginatawag sa National Highway pa. Action Firing Line. Bisan din mo dalon nga speto padalman mo gid way gid niya. 17 anyos, way pa nagapahanugot ang LTO da. 18 iya pasaka ang ginatagaan sang lisensya. Action Firing Line. Atong si pulis niya, ato gid siya sa linya niya. Ara gid siya sa linya niya. In short, biktima gid siya sang pagbunggo mga kaksyon kon patihan ta ang investigation sang pulis. Action Firing Line. Na, galikit hindi man na basta-basta nga magpagwa ka lang statement kay hindi man sure, no? Kag may mga saksi, no? According to them. Tiyan mo na maghalong-halong gid kita. Sa mga gid, kung isa kita ko sa mga subdivision amo da ho. Basiga monitor man yung mga ginikanan sini mga kabataan, way pa gani katungtong gani guro 15. Nagapinaburhot ka motorsiklo. No? Tidaw maalaala ka man magmuno ni sa ila kay may mga ginikanan manisla. Action Firing Line. Takin munohon mo to, basta ikaw pang malain kag balikan ka pa sa ginikanan. Ti hulaton ta na lang ay suskuay man taga pangamuyo, hulaton ta na lang kuno magkalanabo ni sa ila. Kung isa daw matingala man ta sa ginikanan, way gi kay mo kasaway sa kabataan nyo. Action Firing Line. Bata lang na. Ginikanan kay imo iya. Bisan din daloon mga korte action hands, no? Bata lang na inimo. Bisa kuha mo ng liabis motor dahigta mo ng motor mo hindi sa mahimo sa mo. Action Firing Line. Galing kung ginatolerar mo, enjoy. Pero kung aksidente, subo. Action Firing Line. Timay lang ang yan, doa ka pasayro ni nga mga himata yaman lang ni. Way nagkalatamaan. Pati siya way manatamaan, ti subong ara sa DSWD. Pero timay napatay kay imo yaho. Ang isa ka miyembro sang polis, tuman kalamharon, bag-o palangid, pero tika fresh nga sa sahi sang polis. Action Firing Line. Sige, ini nga bahin sa aton, sila nga pagpangalagad maka-aksyon, dulong sa
Lagos. Diri sa amon damo di mga minor nga nagapinaburhot motor. Di amo na silang grupo Sir Noel sang mga kabataan nga sigurado ko ginasaway man isang mga ginikanan galing ka mga ritubado. Mga ritubado lang bla. Si Kativer Araman, si Basti Girhen, evening Subray, ma-extend level 3 liwat ang Bacolod pero hindi nila masaway ang sakilid sang NGC. Ang ilimnan, ang videokihan, may nagabanda pa. Hasta sila last 12, sir mo, pwede. Hasta last 12 sang kagabihon kay wala man na naliwat ang curfew. Pag 12 to 4, dire na dapat close na. Pero dapat may galibot kinadai kag kuan ginasaway nga social distancing. Muni mo na. Ng iban ba si Wagin Manguro, no? Si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening, Sumbray, monitor lang purok duluna na Shinda, Guba, Central, Maaw, salamat Great lang, Papa Marlo, kag Tito Jojo, naga-monitor gid, salamat. Enriquita Kirante, good evening, Sumbray, monitor lang ko ni Barangay Singkang Airport, salamat gid. Paul Street Parkiding, salamat. Jocelyn Liboon Dispuho, Araman. Salamat. Okay, sige, nabasa ko na. Si Felice Benzula, naga-monitor man. Ginag-greet man ni Kativer si Toto Mayuad. Mayuad ba si Magwan ni? Kag Duboy sa La Carlota Sri. Salamat. Sige. Thank you, gid. Tima, relax ka rin gamay lang. Balik ko dugay, 8:49.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gani si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, Tatay Dario Sora sang Morsya, Nanay Linda kag Tatay Dida kag si Vice Mayor Johnny Riosora sang Morsya. Duway man ni siya kontra no. Action Firing Line. May kontra ni, kung may kontra gid man ti paningkamot man no? Paningkamot lang kaya mo ng politika. Action Firing Line. Sige, ang oras ko kulabos na pabosanta no. Ang iban nga dalag ko nga mga balita way kumalambot sa Action Marlon Hinobiya ba anyways pabosanta na. Action Firing Line. Ang partito sa IPM pabosanta man, na pabosanta man kang update sa tong bata nga na kuryente sa bago pabosanta man na. Action Firing Line. Kang iban pa nga mga balita makaksyon na. Damo pinamangkot parti sa alert level number 3. Wa isang pagbago amo man gihapon. Action Firing Line. May pang ibang action din sa gabago ang Nobia. Action Firing Line. Pero ang alert level number 3 wa ay gid gabago. Amo lang sa gihapon. Action Firing Line. May hugot pa ha. Sige, way na kita sang oras pa makaksyon sa ato nga pagpanganagad standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more din nagapasalamat gid kag nagaagda buwas sa Action Hotline aga pata kag sa Action Firing Line pagid sa gabi mga kaaksyon. Mga kaaksyon din kaman nga bahin sang Pinasa. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio.